Baho. Sa balita nasyonal, mga pumuluyo sa Batangas gindumilian nga magapauli sa ila puloy-an. Duha ka akusado sa Maguindanao Massacre pagasaylohon sa Camp Bagong Diwa. Sa balita international, legal team ni Presidente Trump gintawag nga delikado nga pagpang-atake sa demokrasya ang impeachment. Sa balita sa sports, Northport Guard Sol Mercado nagsaylo na sa Phoenix. Balita Entertainment, Jadine, kumpirmado ngan break na. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang mga tips sa guling di magbalatian sa tion sang pagbaha. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Enero 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Nag-aapekto karon ang northeast monsoon o kunamihan sa dakong abahin sa aton nga pungsod karon nga adlaw Enero 21. Sa alas 5 sa aga nga weather bulletin sa Pag-asa, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mga pag-ulan sa bahin sang Cagayan Valley Region, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, kag Bicol Region. Mangin maayo naman ang panahon nga may posibilidad sa pag-ulan bangod sang localized thunderstorms ang padang nga ma-eksperyensyahan sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon. Samtang padang naman nga maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mga pag-ulan sa Eastern Visayas bangod man sa amihan. Sa iban nga bahin sang Visayas Region, Puerto Princesa kag Mindanao Region, maka-eksperyensya sang maayo nga panahon apang may posibilidad nga mayara nga mga pag-ulan. Wala naman sang malain nga panahon nga ginabantayan ang Pag-asa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang mga balita lokal sa magulik sang Aksyon Balita, Morning Edition.
The Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa tag ng alas 7. Sa detalye na sa mga balita lokal. Ginakasumo ni Barangay Banago, punong barangay Ricky Mijares nga may nagdangop sa iya kag nag-apilar. Kung mahimo may lisan ang i-address sa kunang address ng iya sininga barangay para hindi maapektuhan ang iya pag-apply sa trabaho. Suno kay Mijares, may pila ka mga young professionals ang nagpahayag sa pagkadismaya matapos nga nagaduduha kung balakwaon sila sa obra kung hindi, bangod nga sa Barangay Banago sila naga-star. Gin-ehemplo ni Mijares ang isa ka pumunuyo nga nagdangop sa iya, nga ginsaysay nga sa mag-apply inis ang trabaho, ginpahayag nga tawagan lang siya pagkatapos makita ang iya sining address, kag may isa pa nga nagpakayos ng sulat halin sa iya nga nagapamatuod nga wala nagagamit o kung naga-intra sa pagbaligya sa droga. Duga pa ni Mijares nga bilang ama isang barangay, luyag niya nga bag-uho ng paglantaw sa tao kag handa sa anuman nga pagbag-o nga gusto sang kapulisan. Pamangkot nga pwede namon ni maislan ang address kung mag-apply kami sa mga kumpanya. Kaya kung i-address namon ni ang Barangay Banago, nagakulateral kami nga daw bilang ang sabat sila, sige lang kay tawagan talang kamo. Si punong barangay Ricky Mijares sang Barangay Banago. Nagabay sang bulig sa gobyerno lokal kag national si Barangay Banago Captain Ricky Mijares sa ginaduso nga programa para sa mga drug surrendery sa iya nasakupan. Ginako sing kapitan kami masobra 2,000 sila ka personalidad nga ginpaidalom sa programa sang pulis nga uplang tokhang apang tungod wala sang may matanyag nga pala nga buyan ang iban sa ilang nagbalik sa illegal nga buluhaton. Nagalaom si Mijares nga tamdo ng iya pangabay nga livelihood program sa mga drug surrendery nga isa sa iya ginalantaw solusyon sa pagpahaganhagan sa illegal nga droga sa Barangay Banago. Nag-apilar man si Mijares ang kooperasyon sang pumuluyo nga buligan siya sa iya programa para makayo ang imahen sang ila barangay. Barangay la pangabuyan sila nga sa magtag-adlaw-adlaw bala may pangita man sila tinagambal man ko sila nga providean ta kamo basta hindi na kamo magbalik manawag ko sa city government kag sa national government kung mabuligan man kun ila nga matagan sina livelihood program. Ang dugang nga pahayag ni Barangay Banago Kapitan Ricky Mijares. Magapatigayo naman sa pagpamulong-pulong si Lieutenant Colonel Jovi Espenido sa mga opisyal kag pumuluyo sa sitio Sibugao, Barangay Banago, diri sa siyudad sang Bacolod karon nga adlaw Martes. Suno kay punong barangay Ricky Mijares, ginambi-abi sini ang pangabay ni Espenido bilang tikang sa amat-amat nga pagtapna sa illegal nga droga sa iya nasakupan. Duwa pa ni Mijares, bukas siya sa anuman nga tikang sang kapulisan para masulbar ang problema sa illegal nga droga sa ila barangay. Ginako ni Mijares nga dako nga problema ang illegal nga droga sa iya barangay, partikular sa sitio Sibugao, ang lugar nga inagar masami nga ginadagdagan sang shabu para nga ibaligya. Kapin isa kagatos ka mga casual nga empleyado sa nga gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang ibuhin sa pagtapos ang bulan sang Marso subong nga tuig. Ini ang ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson. Suno kay Lacson sa bulan sang Abril, magapagawa siya sa desisyon kung sino nga mga casual employees ang dapat nga ipabilin. Dugang pasang gobernador, iyan na ginapangabay si Provincial Human Resource Management Office Attorney Annabel Palik nga ipreparar ang listahan sa mga empleyado nga dapat padayunon ang kontrata. 3,197 ang kabugusan nga regular nga kontraktual nga empleyado sang Negros Occidental Provincial Government sa diin 800 sa maini ang mga casual nga empleyado. After March, we will already make a decision on who the casuals will be retained, no? And that will most likely already be all throughout already. Not regular but still casuals. Kabahin sa pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson.
Sa ibang baraton nga balita lokal, ginatugutan na sa syudad nga makabalik sa barangay ang mga nag-issue sang barangay clearance sa Business One-Stop Shop sa Bacolod Government Center sa tion nga naakomodar na ang kapin 85% sa mga negosyante sa ilang barangay. Sunod kay Executive Assistant Sammy Montoyo Sr., miyembro sang Ease of Doing Business Core Team sa syudad, may pila na ka barangay nga kaangay sa barangay 39 ang nagpadala sa iyasang sulat nga nagapahibalo nga magabalik na sa barangay kasunod nga naakomodar na ang halos tanan nga negosyante sa ilang barangay. Duwa man ni Montoyo sa idalom sang layi, required lamang ang magpasakop ang barangay sa one-stop shop hubalin Enero 2 tubtob Enero 20. Nagpasalamat si Montoyo sa 61 ka mga barangay nga nagpagigbayan sa aktibidad para mapahapos ang pagproseso sa mga dokumento sa mga negosyante. Sunod kay Montoyo, may pila ini ka reklamo nga nabaton angon sa pag-issue sang barangay clearance apang natagan man sang solusyon. Wala na sang rason para hindi makakuha sang business permit ang mga negosyante sa syudad sang Bacolod. Inisunod kay Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos matapos ginpalawig ang Business One-Stop Shop o CONBOS sa Bacolod Government Center tubtob Pebrero 29. Sunod kay Rayos ang pag-aproba sa SP sa pagpalawig sang boss ang magahatag sa mga negosyante sa nagakaigo nga tion ago ni proseso mga dokumento sa pag-operar sang negosyo. Dugang pa ni Rayos naglambot sa 14,938 ang business registration sa syudad. Humalin Enero 2 tugtub Enero 17, 2020, mas mataas ang 4.4% ikumparar sa 14,355 sa 2019 sa parehas nga panahon. Sunod kay Rayos, matauhay ang aktibidad kag maayo ang sistema sang one-stop shop kag wala pa siya sang reklamo nga nabaton. Samtang ginpahayag ni Rayos nga nagproseso na sang permit ang water refilling station nga ginpasira sang ilatratapan sang 2019 samtang nagapabilin nga sirado ang isa ka pension house kag isa ka talyer nga ginserbihan sadto sang closure order. So wala na rason para hindi sila process kag mag-comply sang ilang permit. Samtang ari pa di kag wala pa sila penalty or surcharge nga 25%. After that, amo na may penalty na sila or may surcharge. Kabahin sa pahayag ni Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 13 minutos na nagaligat sa tag ng alas 7. Sa siniyang gabahin sa atong pagpalaga, i-check tanay atong patrol, may buy-bust operation na naman ang atong sining mga otoridad. Check natin si Aksyon Alvin Grava sa patrol. Aksyon Alvin, please come in. Yes, Aksyon, boy, tatlo ka mga persona ang arestado karon o gindakop sa mga kapulisan sa idalom sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office led by Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido diri sa area sang Purok, Sibukaw, Barangay Banago. Aksyon, boy. Sibukaw, Banago na naman, Aksyon Alvin? Yes, Aksyon, boy. Actually, ang exact na lugar is Purok Paraiso, Sibukaw, Barangay Banago. Now, tatlo diri Aksyon, boy ang nakuhaan na no isang mga kapulisan sa mga suspected shabu. Actually kung sumahon ta ni Aksyon, boy, gamay ni siya pero ang punto diri Aksyon, boy kay damo sa mga may mga recover diri actually kwarta, duha ka radyo isa ka bulto kag siyam ka dalagko na nga plastic sachet isang suspected shabu. Kay nakita naton diri Aksyon, boy ang proseso mismo sa kung paano ang proper man nga pag-search sa isa ka tawo partikular kung ano mga nakuha diri. So far ang initial diri Aksyon, boy isa ka bulto sang suspected shabu, tatlo man ka mga dalagko nga suspected shabu no dalagko nga sachet. Yes sir, nga sachet sang suspected shabu kag may mga elongated anon ka elongated plastic sachet sang suspected shabu and this time we have Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido, Aksyon, boy ang naga-search pa no sa isa ka lugar. Base matingala ka maway kita kag Facebook live kay may pangabay si Colonel Espinido kay para hindi niya makita bla ang yasin nga mga operatives sa Aksyon, boy ang figura ako na image no. Si Colonel Espinido. Sir, yes sir, oo. Sir? Unya na ko no. Mamaya na lang daw Aksyon, boy. Ang may pangalan na kita diri Aksyon, boy. Yes sir, initial. Sir? Yes sir, initial lang ang pangalan diri Aksyon, boy. Ang subject sa ila sining by basta operation ging kilala diri kay Nolan mo mahimutano
Nolan Mahimutano alias Nonoy, 31 anyos. Mohamitano. Yes sir, alias Nonoy, 31 anyos, ang Purok Paraiso, Barangay Banago, no? Nakuha diri sa iya Action Boy ang isa ka bulto, 3 ka big plus ang buy-bust item. Amo ni ang subject sang ila sini nga buy-bust operation subong nga aga. And isa diri sa nadakpan Action Boy si J. Mahimutano, 47 anyos, nakuhaan man Action Boy sa 3 ka elongated plastic sachet sang suspected shabu. Kwarta Action Boy, damo man nga kwartang nakuha diri sa area. And Jerome Malan, 42 anyos, nakuhaan man sang suspected shabu plus ang buy-bust item. May mga ongoing pa man Action Boy ang pagpangusisa sa mga katapo sa Bacolod City Police Office, especially ang City Drug Enforcement Unit led by Police Lieutenant Colonel Joby Espinido diri sa area o sa lugar. Diri mismo no na dakpan ang subject nila si alias Nonoy Action Boy. So dugang nga mga informations kay this time hindi pa available si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Sige, sako pa na Action Alvin, sindihan ta na, aga padahil pang operation Yes sir, oo. Masako pa kay may initial direction boy, may nakapalagyo kay ang lugar diri action boy sa Purok Paraiso, Sibukaw, Barangay Banago, sulod doon pa ni siya. And sa isa ka compound action boy may di ka puluyan doon sa maayo nga mga puluyan direction boy himo sa Batobla, pero ang likod sini action boy nga posible din nakapalagyo ang isa diri. Action Alvin, katanaw ka kadto kita sinabla sa mo ng operation, ang mga balay na may mga lusot-lusot na may mga sekreto, hindi mga sekreto gani, pero may mga alagyan ng mga exit point nila if ever nga may mga raid na kita patigayon. Yes, action na boy, tuod din na, no? Kay may diri isa diri ka kamalig. Unang taon mo, dalong kamalig, pero sa ikaduhang bali, ikaduhang panalgan, ang mga silbing tower nila, ang sa subject nila direction boy, diri na lumpat rekta sa suba pakadto sa isa ka tower diri action boy kag diri nakapalagyo, but anyway ongoing pa man ang pagpangusisa sa mga katapo sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office plus ang iban pa diri action boy kay subong gin cordon for the meantime ang area para hindi makagawa man ang mga pumuluyo diri action boy, no? So amo ning pinaka latest diri sa area sang Sibukaw, Barangay Banago. With action na ni Kiraw, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba sa aton nga patrol sa sing bypass operation karon na naman nga aga sa may sitio Sibukaw, Barangay Banago. Bago gila kita nagbalita mga ka-aksyon nga pila ka pumuluyo dira sa Barangay Banago, nagareklamo na mga young professionals kay kung ang address gani nila Banago daw nagakabudlayan sila mag-apply sa trabaho. Ari na naman no, by bus na naman, Barangay Banago na naman kabay pa no nga ang ining problema dira masolusyonan with Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga mga bago ang pananawan sa aton nga pamuluyo sa Barangay Banago. Sa dugang nga detalye mga aksyon, natayin karon ang dugang mga balita o kung report ni Aksyon Alvin Grava sa patrol upod na sa masunod naton nga mga programa. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:20 sa madugang naton nga balita lokal. Masako apang organisado kabangdaran nga matawhay ang pag-umpisa sang registration sang Commission on Elections kahapon nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Comelec Officer Attorney John Anthony Saril dako ang bulig nga sa madasig nga pagparehistro kung may nagabulig nga personnel sang Comelec sa mga tao. Nagalaom si Saril nga kada adlaw madamo ang magapadulong sa ila taratapan agud dili na magdinaguso sa katapusan nga adlaw sa masunod nga tuig. Nagapati man si Saril nga tuman kadako ang bulig sa malawig nga panahon ka nga ginhatag sa mga luyag magparehistro. Ginaplastar naman ang satellite registration sa mga barangay agud makabulig sa mga senior citizens kag persons with disabilities akon PWDs. Target sa Comelec Bacolod nga makalambot sa masobra 300,000 gikan sa 280,000 ang botante sa Bacolod sa masunod nga tuig. Liwat nagapilar si Saril nga nagparehistro na sa mas temprano kag hindi na paghulaton ang katapusan nga adlaw sa Setyembre 30 tuig 2021.
Makabato ng kapin 68,000 ka mga estudyante sa pampubliko nga buluthuan sa elementarya sang libre nga school supplies gikan sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod Executive Assistant Moises de la Cruz, kapin 14 milyones pesos nga pondo ang ginpain sang syudad para sa libre nga school supplies kangay sang 8 ka notebook nga may numero sang emergency numbers, kangay sang police stations kag amity, may lapis, ballpen kag iban pa. Ang mga benepisyaryo ang mga grade 1 to grade 6 students sa tanan nga public elementary school sa Bacolod base man sa ordinansa ni former Councilor Cesar Distrito. Sunod kay De La Cruz na delay ang pagpanagtag sang school supplies kasunod sa election bond sang 2019. Nagpasiguro si De La Cruz nga subong nga 2020 ila na ginapreparar ang purchase request para mapanagtag ang libre nga school supplies antes ang school year 2020-2021. Magapadala naman ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sang 1 ka milyon ka pesos nga bulig pinansyal sa mga biktima sang paglupok sang Bulkan Taal sa Batangas. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, iniya kantidad ang kuwaon sa pondo nga ginpain para ibulig sa mga probinsya nga nalitan sang kalamidad, ilabi na ang mga nagdeklarar sang state of calamity. Duran pa sang gobernador, iniya kantidad ang ginkasugtan sa pagsinapol nga gipatmunuan kahapon sang hapon, kay natalana ang aprobahan sa sesyon sang sangguniang panlalawigan buwas Martes. Enero 12 tuig 2020 naglupok ang bulkan kag ginpaidalom sa alert level 4. Magluwas sa Batangas, madamo man sa mga probinsya ang nalitan sang abo halin sa bulkan, ilabi na ang Calabar Zone, Metro Manila, pila ka bahin sa Central Luzon kag Pangasinan sa Ilocos Region. Enero 13 sa nagdeklarar sa state of calamity ang Batangas, isa ka adlaw matapos maglupok ang Bulkan Taal. Pamunuan nanda Environment Secretary kag Cabinet Officer for Regional Development and Security for Western Visayas Roy Simato kag Interior Secretary Eduardo Anyo ang aktibidad sa banwa sang Isabela Negros Occidental karon nga adlaw. Ini ang may kangtanan sa paglansar sang Retooled Community Support Program kag Local Serbisyo Caravan. Mangin kabangin man sa programa ang Department of Education, Municipal kag Provincial Stakeholders, Governor Eugenio Jose Lacson kag 5th District Congressman Maria Lourdes Arroyo. Ining aktibidad ang kabakin sa ginatutukan sa gobyerno nasyonal agud tuldukan ang local communist armed conflict pagi sa Executive Order No. 70 nga naga-institutionalize ang whole of nation approach. Agosto 2019 ang gintukod ang Negros Occidental Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga ginpamunuan naman ni Governor Lacson. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:24 sa mga bukol nga nagatubo sa inyong alawas. Sis manakuntumor, hindi na pagpabayi, hindi pagpadugayi, pasi magmalignan pa ina, problema pa. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitay man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Nernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga monagatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede deliver sa inyong puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Mga pumuloyo sa Batangas, gindumulian nga magapauli sa ila puloy-an. Samtang duha ka akusado sang Maguindanao Massacre pagasaylon sa Camp Bagong Diwa. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:28. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Kag sa ato naman nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 amo ning aton nga ginarekomendar sa inyo. Madamo na nakapamatuod nga epektibo gini nga mag-prevent, magpugong sang balatian nga magtapik sa aton lawas kag ti bulong gini siya mo. Sa ginabatyag nga pila ka mga balatian sa aton nga lawas kay ini siya gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon ang Life Extension Vitamin D3 bulong gini siya amo nga rekomendado ini bisan sang aton nga mga medical doctors. Ang Life Extension Vitamin D3, mabakal naton tag napulo ka pesos lang kada soft gel sini. Siguraduhan naton nga sa aton pagbakal sang Life Extension Vitamin D3, ang kada soft gel nga aton mabakal may tatak nga LE. Para sigurado kita nga authentic ang aton mabakal nga produkto sang Life Extension. Bisita man mga aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA7 Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:29. Detalya na sang mga balita nasyonal. Ginmanduan ni Batangas Governor Hermilando Mandanas ang mga alkalde sa tanan nga banwa kag syudad sa probinsya nga hindi pagtugutan nga magapauli sa ila puloy-an ang mga residente. Ini matapos nga hatagan sang kahigyunan ang mga residente sa pila ka banwa nga magapauli sa pila ka oras sa ila sini nga puloy-an agud magkuha sang importante nga mga kagamitan. Sunod kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Lito Castro, sa idalom sang forced evacuation, wala dapat sang tugutan nga makabalik sa ila puloy-an bagod nagapabilin nga delikado nga magbalik sa ginakabig high-risk areas. Naibaluan ang mga residente ang naghinyo nga makapauli sa ila puloy-an, agud kuhaon ang importante nga kagamitan kag balikan ang ila nga mga kasapatan. Naka-evacuate na ang 98% sa mga residente sa bisinidad sang Bulkan Taal. Ini ang pahayag ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo kasunod sa pagpatuman sang lockdown sa Mabanwa kag syudad nga sakop sang 14 kilometers high-risk danger zone. Ang nabilin pa nga mga residente ang padayon nga gina-evacuate. Apilar sang DILG sa mga residente, hindi na magpamilit pa nga magbalik sa ilapulian labi na sa Taal Volcano Island. Agud sigurado nga wala sa makabalik nga mga residente, ang may perimeter task force na ang PNP kag nagabutang sang checkpoint sa tanang nga entry points sa mga banwa nga sakop sang lockdown. Gin-insister ni Interior Undersecretary Epimaco Densing III nga wala dapat sang commercial activities sa sakop sang 14-kilometer danger zone sa Bulkan Taal.
Ini ang gitpahig ni Densing matapos nga madamo nga mga negosyante ang liwat na nga nagbukas sa ilang negosyo sa siyudad sang Tagaytay sa piyak sang peligro sa paglupok sang Bulkan Taal. Sunod kay Densing, ila usisaon na ma-report sa amusement park Sky Ranch kapila ka negosyo sa siyudad sang Tagaytay nga ginaligar nagbalik na sang ila operasyon. Duwa pa ni Densing, nagpagwa sila sadto sang memorandum kay Tagaytay City Mayor Agnes Tolentino nga wala sang establishmento komersyal nga mahimo mag-operate tubtob nga wala sang panibago nga gin-issue nga nagasaad nga luwas na o kung kakas na ang alert level 4 sa bulkan. Ginmando ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga untatan na ang pagpatuman sang window hours sa mga residente sang Batangas nga luyag magpanguha sang ilang gamit kag magpakaon sang ilang sapat kasunod sang paglupok sang Bulkan Taal nagligan nga semana. Sunod sa tiglikom seguridad sang pumuluyo ang nakataya kung natagan sila sang 4 ka oras para magbalik sa ila balay bangod hindi may baluan kung saan o maglupok ang bulkan kag sa sulod lamang sang pila ka minutos madamo sang mapatay. Dugang pa ni Anyo, tama pa kadelikado ang sitwasyon sa bisinidad sang Bulkan Taal kag prioridad sang gobyerno ang seguridad sang pumuluyo. Nagapabilin sa alert level 4 ang Bulkan Taal halin Enero 12 ang adlaw nga naglupok ini. Ginmando naman ni Quezon City RTC Branch 221 Presiding Judge Jocelyn Solis Reyes nga saylon sa Camp Bagong Diwa ang duha ka mga akusado sang Maguindanao Massacre nga damlag lang ginaresto. Sa ginpagwa nga commitment order ni Reyes, iya ginapasaylo sa Quezon City Jail Annex sa Camp Bagong Diwa halin sa Parang Municipal Police Station, Sanday Faisal Baga di Maukom kag Gambayan Kasim alias Lori Alip. Nadakpan si Faisal sa tong Enero 6, samtang si Alip ang nadakpan sa tong Enero 9. Gintalan ni Reyes ang arraignment kung pagbasa sang pamatbat sa duwa sa kaso nga multiple murder sa Enero 21 tag na alas 9 sang aga. 80 tanan ka masuspek ang at large sang nagpagawa sang resolusyon si Reyes batok sa mga akusado sa kaso sang Maguindanao Massacre sa nagligan nga Disyembre 2019. Ginsaylo ni Presidente Rodrigo Duterte si Labor Undersecretary Jacinto Paras bilang Undersecretary sa Presidential Liaison Office o PLLO base sa appointment paper nga ginpirmahan sa Presidente sa Enero 8. Sunod kay Paras, ginbutang siya ni Duterte sa PLLO para buligan si Secretary Adelino Sitoy bangod sa kadamuon sa hagna nga na veto. Dugang pa ni Paras, malapad ang ihibalo sa pagka-liaison officer. Ilabi pa nga 3 ka termino siya nga naging kongresista. Nagkontrobersyal si Paras matapos pasakan sa kaso nga pagpangawat sang cellphone ni Albayan Representative Tom Villarin o kon Albay Representative Tom Villarin samtang giarat sa congressional hearing sa Kamara sa itong Marso nagligad niya tuig. Base sa alegasyon ni Villarin, nakitaan sa CCTV nga ginkuha ni Paras ang iya cellphone niya iPhone 10 nga nagabalor sang 74,000 pesos. Enero 2018 sang gin-appoint sang presidente bilang Undersecretary sang DOLE. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:34. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton nga ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa, kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gamit. Pero maepektibo ini para sa paghatag alibyo sa mga itom-itom nga parte sa imong lawas, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok. Kag ang mga punggod sa imong guyamla, tagan nila sa alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudlayan ka wala sa pagpamuhin, delikado ginabang posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombina ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Legal team ni Presidente Donald Trump gintawag nga delikado para sa demokrasya ang impeachment. Samtang Jaden na kumpirmado nga nagbulagay na. Mga tips naton karon para nga hindi kita magbalatian sa tion nga may mga pagbaha. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
allergies ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, may mataas sining antihistamine properties. Ginapanubo sining histamine level sa inyong alawas para mag-control ang allergies. Sa mga pilas nga daw kadugay mag-ayo, makato-kato sa inyong nga panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:41. Kag sa ito naman yung Balita International, gintawag sang legal team ni US President Donald Trump ng isa ka delikado nga pagpangatake sa demokrasya ang impeachment charges sa US President. Sunod sa kampo sang US President, wala sa dokumento sa articles of impeachment nga may krimen nga involvado ang US President. Isa man ang impeachment sa magaguba sa patigayon ng 2020 presidential elections. Ang mga reaksyon ang ginpagwa matapos nga nagpagwa ang Democrats sang ila pahayag angot sa impeachment. Ang impeachment trial ang formal nga patigayonon sa Enero 22. Naibaluan si Trump ay katatlo nga presidente sa maragtas sa Estados Unidos nga magapangatubang sa impeachment trial sa diin. Ginakusahan ini sang abuse of power kag obstruction of Congress bangod sa pagpaimbestigar kay ana US Vice President Joe Biden sang tawagan ang presidente sang Ukraine. Sa adong balita sa patag sa pagnegosyo, epektibo na karon nga aga ang rollback sa presyo sang produkto sang petrolyo. May rollback nga 1.70 sa kada litro sang diesel, 1.65 sa kada litro sang kerosene, kag 84 sentimos sa kada litro sang gasolina. Ang mga kompanya nga Petron, Chevron, Shell, Flying V kag Sea Oil. May pareho man nga rollback sa diesel kag gasolina ang Eastern Petroleum, PTT, Petrogas. Lasay sang aga sa karon akaina nangin epektibo ang buhin presyo sa mga kompanya sang langis. Mas dako naman ang rollback sang clean fuel sa gasolina nga nagadangat sa 90 sentimos. Ang atong sining foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 98 sentimos. Kag sa ito naman nga balita, entertainment action boy, masubo para sa mga fans sa Jaden like you. Fans ka sa Jaden? Ay, hindi gali. Ano kaya gali? Aldab, kuya. Aldab. Grabe, proud na proud. Ako na importante, action boy, proud na proud. Kaya siya sa imo nga mga super support. Ginaidolo, gidya action boy. Super support. Gidya. Yeah, super support. Gidya. May super gidya. Huwag magkutan na pelikula nila. Huwag kakalantaw. Pero tinga na tawag mo super support. Ate, support lang eh. Support action boy, correct? Mini lang eh, mini support. Yes, mini support lang. Kaya yung action boy, madamo sa nasubuan kagabi, especially ang mga Jaden na, gid bala, Jaden na loyal, gid bala action boy. Loyalist. Nagahiribi, gid sila action boy, wow. Sanggina. Kamo? Ay, not so. Bala sa akin action boy, Katniel ko bi action boy. Katniel kaya. Katniel pa. So, kami gay Pip pa yan eh. Ha? Gay Pip. Si Nora Honor? Kasi sino si Cruz. Gale, sa una. V and Bot. V and Bot. Sino naman na yan? Vilma Santos kag si Edgar Mortis. Very nice. V and Bot, V-Bot. V-Bot. Kara. In fairness, sa mga ngalan sa inyo nga mga sa mga. Subong niya JD ni Action Boy. Katniel. May una na Action Boy, na chismis. Nga daw nag-break na gina sila nga duwa. Yung daw ga lululibin na ni sila. Ano isa na sila kabalay, no? Oo. Ang Action Boy, isa sila actually isang lugar nga nag-celebrate sa New Year. Isa sila ka place. Pero, wala sila picture nga upod sila. Ito bali separate nga upod na friends. So, kama na. So, pa sila ka-action ba? Nagsaka pa sila sa, kung hindi ko sila, Mount Pulag. Pulag? Ang taas na bala nga, basta kita mong Sea of Clouds. Okay. Tapos, nagpaano man sila action boy. Naglakat man sila sa Brazil. Sa nagligad lang semana. Upod man sila. Tapos, basta damos lang katuan yung upod man sila. Pero wala sila picture together? Mera eh. Mera sila sa picture together. Doon nag-assume ang ilang nga mga fans nga okay na sila goro. Daka mo na.
Pero ti kagabi lang, gin-announce. nag-ano na gid sila, Officially. nagpagwa sila Action Boy sa ilang Sino nag-announce? joint statement. Sila nga joint duwa. statement. Joint statement nila Action Boy. Nga okay man kuno ilang nga pag break nga duwa. Ang ila kuno nga nangin ano man sila kuno Action Boy, nangin ila conversation nangin mature man kuno mature. bala. Mangin- Mature nakuan man conversations man kuno Action Boy. Kag do ka both gid sila nga nag-decide. Kay kablo ka kung para kuno sila nga personal growth. Kaya daw ambot medyo ano pag- nubo si Jaden, no? Si Nadine. Nadine, no? Muna, literal ka Tubo siya, taas. Taas na siya ya. Taas na siya? Oo, taas Din na taas siya. yung duwa. Taas siya eh. Okay. Ako kung ginaya. Taas giman sa gabi. Taas mo siya kasi mo. Ta, Aba. ano ang comment mo? Di, Wala lang. ginanduko ko lang na siya. Huwag ginaduk ko. Nante. Pero kung ba action boy, opda na naman sila kuno gyapon. Good friends gid sila kuno subong. Okay. Ate ba si Ila naman lang ni action boy. Mayo man gani. Basi kung baga need lang nila break bala action boy. Pahuway lang anay kadali. Pero balikan Sa bagay, kung nag-break sila, hindi mo na mabuhinan yung tiligangon ko sa balay. Hindi. Hindi Hindi na. ako inan. Pero mga fans, siguro, kay Kurahap, gidya action boy. Kaya ilang ko rin tiligangon. Dala na dra si, ang aton nga admin, si Marnie. Ay, gaya. Si Action Marnie. Hindi pa siya na may Nasad chance siya. sa kay... Kay James? James? Ay, te. Bagun kang ikaroon ni Mark. Tayo mo na siya, action boy. At least, ate, at So, least tanan may nga do mga pa. girls. Ha? Tanan nga mga girls. Oo. May chance na kay mag-date James. kay James. Muna, din niya. Tanan niya mga Tanan boys. boys. Oo. Nagpasalamat man sila guys sa mga Jaden fans nila Action Boy. Pero basi may ano lang may gamay lang sila nga wala man, at least wala sila awayay daya nga doon nagpares itong pag-break sa ibang celebrity kami mga bukol sila ano kasad. So may lang hindi mo na, no? Sige. Balita sa sports. Ginaprobahan na sa PBA ang pagsaylo sa veterano nga guard sa Northport nga si Sol Mercado pakanto sa Phoenix Fuel Masters. Kabaylos ni makuha sa Northport Batang Pierre sa LA Revilla kag Ray Guevara. 5th overall pick sa 2008 PBA rookie draft si Mercado. May average ni nga 4 ka puntos kag 1.56 rebounds. Sa nagligad lamang nga season, ini nakahampang sa Northport, kadungan ng Kevin Ferrer kag Jervy Cruz. Halin ini siya sa Ginebra, kag ginbayluhan ni Stanley Pringle. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! One Yes. day to go! 1 day to go. Birthday na ni Action Boy. Madungagan naman ang iya nga age. Diba? Mo nagali. Oh, wala man. Ay, hindi na madugangan. Kaya balo Nag-stop ka. pa nagali sa 50, no? Ito hamba, masakon. So, kada may mangkot sa kung pila ka na, 50. 50. Kaya Because ka I na stopped counting. Oo, pag-abot Pag sa 50. Perfect. Amo na ang sekreto for staying young. Galing. Stop counting your age. Because age is just Number. Perfect! Ibang level, gina sa Action Ikaw, Boy. pwede ka pa yan. Kay 25 ka pa lang, pwede ka pa na yan makaisip sa edad mo. Pwede ba ko yung countdown? Pwede ka. Count up. Amo na, count up? Ano ka mag-iisip kay edad mo? Ayaw, sige. Count up, correct. Pwede kita. Mamatsak to alam, gidya ka Action Boy. Wala gidya Countdown katulad. kaya karoon mo. Lain gidya kong... Lain gidya Action Boy na kung Kung 50 50 ka na. plus ka na. 50 plus. Ito ang siya plus si Action Boy. Correct man. Kaya mo na bala mag-plus. Sila na lang bala kung pila Kaya kuya, wala na yan. kuya nag-plus. Wala na. So, sila na lang haom-haom sa imo mga fans. Kung maghatag sila sang cake, di si mo bus, sila na lang haom-haom kung pila ba gusto nila 51st. Kung di 51st, 51th, pwede kita na. Correct. Or kung 52. 52nd. Galing. Sorry. Sige. Nagsala lang. 51s, 52s, 53s. Ako na siya. 54s. Sakto 54th, 55th, sakto man. 56 sakto man. 57 sakto man. 51 ti hindi gini sakto yan sa live ng Action Boy. So, Action Boy nga balita special sa buong adlaw. Ari ba lang tips para hindi kita magbalatian sa tion sang baha. Kay kabalo ka. Wala pa talaga dano, rainy season na kita eh. Yes. Rainy season no? January, February?
ambot na Actually, Action Boy. kung sa cold season Dala actually. inbi ang ato nyo weather sa Action Boy. Actually gatama-tama pa lang subong LPA. Tas gakatunaw sila dayon. Gamamo pa lang sila, gapamintana pa lang sila. Dog, whenever. Wene pa lang sila. Whenever pa lang sila. May pila naka LPA Action Boy may mga duwa na din nagsulod pero gakatunaw after 24 hours. Salamat kita gani. No? Oo, very good. May Bulkan Taal pang daan gina problema sa mga Philippines Action Boy, ti madugang pag inang bagyo. Nan. So, diri kita Action Boy para aware kita sa aton himuon. So, una gid Action Boy, dapat magdala ka kuno sang payong, kapote, kag botas. Nan. Ang kapote Action Boy, agud maproteksyonan mo ang imo nga kaugalingon sa ulan man Action Boy. Especially mga nagamotor lang ni Bala Action Boy. 'Di ba? Mas better gid nga may kapote. Hindi mas mayo ang nagamotor, may motor gid sila ya. Siyempre, ano man. Kaya gini dapat. Di masigan nimo ga motor, ka pero ikaw motor May law. motor. Kasi kay motor eh. Helmet. Ha? Helmet. Oo, helmet pagidayon. Tapos Action Boy, importante mo ni Bala Action Boy ang botas kay kabalo ka para hindi ka blarikta nga maano sa tubig. Leptospirosis. Labi na kung may pilas ka. Correct. Tapos may ihi dagali sa May mga higko. ilaga. Nante kunti ma-lepto ka na Action Boy. Leptospirosis. So para malikawan mo ina. Correct. Amo gina imo nga gamiton. So, amo na gani ko nga may butas kay gid perme sa imo sa lakyan, no? Nan. Very good. Kasi laki ako may butas, kita mo? Oh, kita mo to. Kaya para iwas sa leptospirosis. perfect. So, next Action Boy, mag-inom ka kung Action Boy sang alabaab nga tubig. Water. In Tagalog, maligamgam na tubig. Alabaan. Yes. In English, sila na lang bala. How? Warm water. Yes. So, pwede mo na siya kung Action Boy butangan sang lemon or kalamansi. Kaya nagapaano na siya kung Action Boy, nagapabakod sa imo resistensya. Hindi pwede dalandan lang? Pwede mo na siya Action Boy, basta kay may vitamin C na siya. Okay. Diba? Ando family sang orange Action Boy, doon may vitamin C. Gano'n na. Na siya, ha? Correct. So, kung na siya Action Boy, mag-inom ka sang alabaab nga water. Alabaab nga water. Diba? Hindi pwede warm nga tubig. Pwede gid. Warm nga tubig or alabaab nga water. Ay, very good. Correct. Para likaw ka sa imo resistensya bako, diyan pag bisan kapila ka na nga na Kaya ang talitingan vitamin na. C nag-boost sa aton nga immune system eh. Yes, perfect. Alam ka Action Boy. Gitya? Laing gitya kong 50. Kung si Gaud Peter, pag to, may question mark pa na siya. Kapamangkot gitya. Gaud Peter, doble, bla sa panokoy. Siya na lang bala. Kayo nyo itong record sa barangay, o diba? Former barangay Kagawad. O kayo mo lang barangay Kagawad Peter, ang record ni former barangay Kagawad Boy Duran. So magsalakarin nato. Kaya kasi hindi siya makita, boy, how? Tingin advice ko lang siya nga daan. Correct? Correct. Perfect. So, next Action Boy, dapat magkaon gid kita ya sang masustansya nga pagkaon gid sa Action Boy. So, dira Action Boy. Bisan wala ka baha, ya pwede ka ginakakaon, masustansya Yes, nga pagkaon. kag importante gid Action Boy kay iban na subong Wala tong baha, ya ka magkaon, masustansya nga pagkaon. Kaya iban na subong Action Boy fast food na lang gid ya. Correct. Kay gabi na fast food na lang ta. Fast food. Fast food. Fast food. Fast food. Ay, iba nga na yan, fast food eh. Oo. Hindi na yan. Ang fast food ya, panos na yan. Panos Sa na yan. nililigan na. Fast food. So, fast food. So, mas okay na lang ang fast food, Sang sa? fast food. Nan. Kaya panos na Action Boy. So, dapat Action Boy, meron kita. Fast food, abe. Dasig food ni siya. Dasig po na siya po. Siguro po. Nan. So, Ang walang fast food, yan na sa sa mga Cebuano. po. Fast food. Meaning, dasig mo si dasig po ni pagkaon eh. Yes. Kung fast food, paspas ba? Sabot kag paspas? oo, dasig. Good. Paspas kayo. Very good. So, para siya Action Boy. Dapat ko may go, grow, and glow. Correct. Nga GGG. Yes, GGG. Hindi mo, ano magiging mga ano yan kaya nga isang mga itlog. Basta may go. Itlog. Et. Et. Kalain. Kami go, et. grow, Sige, and glow. Gapadugay ka sang tayo. 7:54 na pala. Buti mo daw. Kinabla Ikaw. So, next Action Boy, saging, pwede man. Basta di ba may pyramid na Action pyramid, Boy? oo. Na go, grow, and glow. Inverted correct? pyramid. Pyramid gid.
Oh, pyramid siya, Aksyon Boy. Your guide healthy eating using the food pyramid. Pyramid gani. Oo, gani. Amo na siya. So, next Aksyon Boy, matulog sa insakto nga oras. Aksyon Boy, tulog ka na sa insakto nga oras. Hindi ka na sige lagaw-lagaw. Ha? Kay? Bisan ka ba? Ha? Oh, ikaw dahil bisan ka ba? Yo, why na liwan si mo? Boy, liwan! In fairness, first time ko nakagamit sang Y liwan. Liwan. Y liwan. So, next Aksyon Boy, mag-inom ka sang salabat, Black Aksyon Boy. Kaya, especially kung may klase kapag halong kayo. Kung may klase ka bala? Halong kayo. Matulog kasi check ng oras. Kung may klase ka ba? Di ba? Everyday ka may klase. Every 2 p.m. may klase, no? Perfect. Hindi ka pwede ma-disturb sa mga klase. Daan yan. So, man siya, Aksyon Boy. Mag-inom ka sang salabat. Namit na Black Aksyon Boy, di ba? Masang ginger tea sa English. Ginger tea. Para makabulig siya kung Aksyon Boy sa mga ginasipon, ginaubo, nami, siya Aksyon Boy. Tapos, next, regular Aksyon Boy, maggamit ka, sa katapusan Aksyon Boy, maggamit ka sang tissue imbis nga tuwalya. Tissue. Kaya ang tissue ko, kung mag-ubo ka, mahaboy mo lang dayon. Kaya ang tuwalya ko, makuha mo gamit mo paliwati, mas nagalap na ang bacteria. Amo niya pagka ubo na mo sa tuwalya, ginahaboy dayon. Ay, wow! Daw tuwalya ba? Gabi, gale. Hindi nga pag ubo mo sa tuwalya, haboy mo man. Haboy mo man. Ay, hindi, kanugon Aksyon Boy. So, tissue. Oo, so tissue na lang Aksyon Boy. I-make sure man tissue, nga wala, meron ba tissue Aksyon Boy, nga daw may galupan yung mga particles, no? Pilion mang namin nga brand. Kaya daw quality. Ang may galupad nga particles sa mga tissue, nga mabaka mo na, yung mga buy one take one. Buy one take one, di ba? May mga tissue to nga may sakit mga particles. pagid bala sa ilong, Black Aksyon Boy. Meron na mo na, duga ka pila si mo ilong. So, dapat mga tissue nga mga mayo man na. Do ka soft siya Black Aksyon Boy, cottony. Soft and strong. Soft and strong. Basta, bala ka na daw. Okay na? Okay na. Okay, kayo. Go. Good morning, Anay, kay mga classmate ko, Cynthia Macariola, sa kay Alegria Magtang Portal, Sunny Boy, Arnaldo Paladar, Kagawad Mira Polidario sang Barangay Panukoy, good morning, man. Ikaw tabi sa kwan sa FB? Kay Michael Noble, good morning. Kay Maria Luz Grijaldo, good morning. Manda si Imo. Kanami, kung pamati sa day off, ni Michael. Way kaga, Maiko? Ay, hello, lagi on. Kay Michael Noble, Aksyon Boy. Good morning. Kung day off, ako na sa mga pamati siya. Kay Maria Luz Grijaldo. Kay Liza Ramos Leon. Kay Jobski Joyski. Kay John Michael Pardillo. Kay Sir Gary Lake. Manzanida Lisa. Good morning, Sir Gary. Thank you kay Jobski. Gindayo naman ko ni Jobski. Thank you, Jobs. Dorel Natics ka na. Dorel Natics. Marcy Rombinis Junio, mga agaman. Sino po da? Okay na siya? John Michael Panlilio, ara na, no? Ara na siya, Aksyon Boy. Okay na kita? Okay na kita? Happy birthday sa kanang may birthday. Jang Yap, no? Mrs. ni Barangay Captain Bibo Yap, sang barangay, anong barangay naman? Di pat ko, 33? Sige. Ambot lang. Okay? So, standby kita mga aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupo o kung Aksyon Brian Morden. Susan Jaime Alin gali, no? Good morning, man. Sa Texas. Sa Texas. Houston, Texas. La Ruth, good morning. Sige. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman din News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Show publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,